Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Life is what we make it. Ari ako sugo sa imo, Tubang. Madama ako sang palamang kutamin sa imo. Natubtub sa mo. Wala mo ginasabat. Wala sang kaatagan. Abi ko! Ikaw ang matanaganan ko sa tiyon nga ako nagaisahanon. Nga sa tiyon nga ako nagakatumpa. Ikaw ang mapabangon sa akon. Nga sa tiyon nga ako ginanapak sang akon pariho. Ikaw ang mangapin sa akon. Pero wala ko! Ipabayan mo ako! Ginatilawan mo bala ako? Kung do'inggin kutob ang akon kabakod? Ang akon kaisog? Agad nga atubangon ang mga pagtilaw nga ini sa kabuhay ko? Kung ginatilawan mo ako, sige! Deal! Hindi ako magpalingkang sa imo. Hindi ako mag-atras sa panghangkat mo! Atubangon ko sa may kaisog, kagkabakod ang tanan nga pagtilaw nga ihatag mo sa akon! Atubangon ko! Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit bang bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay Palamang ko tanan sang isa katinuga nga puno sang paghinikip, pagkasubo, kag mga pagdilaw sa iya kabuhi. Malampuwasan ay hanya ini? Sino siya? Ano ang iya mangin kabuhi? Isa naman kamatahong kag makatalandog kasing-kasing kasaysayan ang amon ipabati sa inyo. Dili sa amon matahong nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Maria Mestiza. Isa naman ka produksyon sa MBC, Manila Broadcasting Company, BYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radio. How a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Kamot ng kamot. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo.
gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahilangan. Responsable nga pagbalita, padayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo,
reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and my life. Kagkaron, sa kasupon sa nga matahom kag magkatalandog kasing nga palatuntunan, this is my life. Siya kasaysayan, Maria Mestiza. Was thought to be. This is me. This is me. This is my. Hello, Marina. May balita ako na tungkol sa imo, anak. Ha? Ho, sang nagligad nga adlaw, may jutayan lang ako nga mabungguan nga dalagita. Nagaulan gid santo. Kag ginpakita sa ako ni Idok ang litrato ni Maria. Ano? Kag nadumduman ko ang dalagita nga ato. Ang gid siya sa itsura sang anak mo. Matuod ka, Tito? Oo, siya gid ato. Si Maria. Siya ang jutayan ko na lang ang mabungguan. Si Maria Marina. Tito Alfredo? Sa diin ka ba nasubok? Kwan, sabihan ko, Tito. May importante lang ako matuyo sa iya. Sige. Hulaton ko ikaw, dire. Mabalik na ako dila sa villa, Tito. 40 minutes ara na ako. Sige, bye. Sinong nanawag? Ang ako di kaduha nga amay. Si Tito Alfredo Villarte. Ha? Hindi ako magdugay, Pancho. Importanteng gintawag sa ako na tungod kay Maria. Nga, ano na tungod kay Maria? May kita na siya? Nakita na siya ni Tito Alfredo. Kag inang konfirmahon ko. Marina, Sige. Pahibalon ko ikaw kung anong update sa aton, anak. Malakat na ako. tawgi ako kung ano gima Marina. Kag madamo pa kita sa gambalan. Sa masunod na lang, kung matapos na ang mga problema nga aton kinaatubang, makasali ka. Tawagan ko ikaw. Sige, malakat na ako. Maghalong ka. Salamat, kid Pancho. Get well soon. Tito Alfredo! Maayo kay Ari ka na, Marina. Marina, nakita ni Senyor Alfredo si Maria. Nasiguro mo nga siya, Gid. Siya gid ato. Maputi. Mataas ang ilong kag mistisa. Daw linalaki ang gunting sa iya buhok. Amusin ang gunting ni Maria. Iining sa litrato niya, malaba pa rin iya buhok. Sining karon lang siya nagpautod sa iya buhok. Kuna mo sina. Ari lang siya diri sa Bacolod. Tito, sa diin nga lugar mo siya nga nakita. Sa Takuling. Kuna mo sina. Dito naton siya pangitaon. Ari na sinong isoy. Marina, ari na siya. Kuna mo sina. Kadtuan naton ang lugar kung sa diin siya nakita ni Tito Alfredo. Ano pa ginahulat ninyo? Kadtuan naton subong ang lugar nga ginasiling ko. Dali na ka mo. Dahil lang kay tawagan ko lang si Isoy. Kalagyo na sang nakatuan ko. Kadamo na sang napamangkutan ko. Pero wala gid. Ay, kakapoy.
nakilala si Papa ko. Ay, Diyos ko, surrender na ako. Nakapoy na ako sa papangita kay Papa. Hindi siya siguro taga-diri. Hindi Pancho Saragusa ang matuod yung anganan. Napinutig lang si Papa idok sa hakon. Nagusik lang ko sa akon kabulay sa pagpangitan sa ila. May paguro. Mapuli na lang ako sa dumagiti. Hindi ko na lang pagpatayunon ang pagpangitan sa akon matuod nga Papa. Kalimtan ko na lang ang natungod sa iya. Mapauli na lang ko sa dumagiti. Amo hindi ang lugar nga ginasiling ko sa inyo. Diri ko siya dutayan mabungguan. Manaog kita sa salakyan. Meg, hindi ka pwede makaupod sa amon. Mabudlay sa imo eh. Biling ka na lang diri sa salakyan. Nagaling problema, Mig. Di ko tuod makaupod sa inyo. Diri ka lang sa salakyan ng idok. Hulata lang kami diri. Oh, sige. Dali na kamo. Panaog na kamo sa salakyan. Mapulo pamangkot kita sa mga kabalayan sa unahan. Basta kung malapit lang diri nag-star si Maria. O sige na, palanaog na kamo. Wala sang nakakilala sa iya diri. Diyos ko. Sa diin na bala si Maria? Mahimo ka nakalabot lang siya diri sang sagad kalakat. Sa diin natin siya pangitaon. Sige na. Mabalik na lang kita sa salakyan. Sa uluunhan siling sang napamangkutan ka. May mga pamalay pa dito. Dito naman kita mamangkot. Diyos ko. Buligi man kami nga makita si Maria. Buligi man kami. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran.
sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo. Ay, ano? Mapauli ka na sa dumagiti, Inday? Oo, Lola Saning. Nakapoy na ako sang pangita ko sa amay ko. Pero wala, kid. Nag-usik lang ko sang akon kabulay sa pagpangita. Siguro, hindi panso sa lago sa angalan sang amay ko. Lain siguro. Ha? Ay, nano man. Pamacheck ko. Nagbuting si Papa itok sa akon.
Ay, Maria. Lain ang ngalan sang akon amay. Agon nga hindi ko makilala. Ay, abaw, Maria. Mapuli na lang ko, Lola. Kung magtugay ko, ti, basi kung ano pa matabo sa akon. Kag basi kung ano nang natabo kay Papa Edok ko. Mau Maria, husto ginigay ang napinsaran mo. Mabudlay nga isahanon ka lang diri. Kagkabudlay sa imo sitwasyon nga wala ka sang pamilya nga kaduan diri. Abi mo, bisan ako, naluoy ako sa imo. Ako magwanta ko ang amo sini nga sitwasyon kay tigulang na ako. Kag naanad na ako sa amo sini nga klase sang pangabuhi. Pero ikaw, nakita ko nga ginabudlayan ka. Lola, salamat gid sa pagpaupod mo sa akon di sa imo pwesto sa simbahan na. Ay, naton, ako gani ang gapasalamat sa imo. Kay ari ka, ikaw ang gapakaon sa akon. Lola, bay lang. Basi pa man lang nga makabalik ko di sa imo, ah. Ay, basi pagbalik mo diri. Wala na ako, Maria. Oh, nga man, Lola. Malakat ka, haw. Ay, hindi sa katigulangon ko Basi hindi man bala mapagtan. Uhaon ako ni Lord. Ang ipahulam niya na sa ako nga kabuhi. Uhaon na niya. Lola, saling. Kamay pa nga sa pagbalik mo. Ari pa kong gihapon Ay ti san o ka mapauli sa dumagiti inday. Subong na, Lola, saling. Subong na? Ay, may kwarta ka kainong plite. May ari, Lola. Kaigo pa man nga makalabot sa amon. Naatata, sige. Ay, paghimos na sa mga biste mo Ay, oo, gali, Lola. Ari, oh. Uy, ano ina? Ay, wallet? Oo, Lola. Basi may mangita balaw. Lihog lang ko uli, oh. Ara man ta sa sulod sang kahita ang ngalan sang tag-iya sina. Ay, nakita mo iniinday? Ha? Oo. Nawigit na siguro di sa simbahan. Nakita ko. Sige. Ihatag ko ini karon kay Dundon. Basi kung may mangita. Lola! Ay, Maria. Kinakos mo ako. Salamat, kid lang, ha? Hindi tagid ka malimtan la. Salamat, kid. Kung man ikaw malipatan, Maria. Kag inday mo maghalo kag sa pagpauli mo, ha? Umagan ka tanisan do sa pagpauli mo sa dumagiti. Salamat, Lola. Salamat, kid. Ato na si Maria. Nagpauli na siya sa dumagiti. Ay, makaluluoy man. Wala gid niya makita ang iya amay. Nagpauli siya nga napaslawan nga makita ini. Ay, makaluluoy. May hapon. Ay, mayong hapon man, Inday. Ay, nga atani Lola, maikpakita lang ko na ako sa imo. Basi bala kung nadiparahan mo nga ari di siya. Ha? May ginapagita ka? Oo la. Ari yung retrato, oh. Ari na, oh. Abi. Ari, oh. Siya ang... Ay! Siya ang ginapangita ko, Lola. Ay! Ano, nakadipara ka bala sa iya, diri? Ay, hala! Do si Maria man ini? Ha? Kilala mo siya, la? Ay, oo! Kilala ko si Maria ini. Siyang ari sa retrato nga ini. Ay, malaba lang diri ugaling ang iya buhok ko. Pero siya gid ini iya. Matuod ka, Lola? Kuna mo sa diin na siya. Ay, sus, ay bago lang ba na siya makalumbos, Inday? Mapaterminal ato siyang bus. Mapauli na siya sa Dumaguete. Ano?
nga ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and my life. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasupon sang aton matahong kag makatalando kasing-kasing na palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Maria Mestiza. Musical scoring, Elmar Payanbayan. Special sound effects, Jimmy Belonio. Recording engineer, Jorzal Haina. Ginsulat kag seleksyon sa ninyo alagad, Annery Merabel. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sometime when I feel afraid, I think of what a mess I've made of my life. Crying over my mistakes, forgetting all the breaks I've had in my